Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Action Radio Philippine Standard Time, alauna 28. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Ayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati, kag ang aton man pagpangamusta sa inyo tanan. Karon nga adlaw, Lunes na Lunes, siyempre. Lunes nga edisyon kita Wilma Sayas of My Life.
Agosto 10 tuig 2020. Ang aton man pagpangamusta sa Kurto Malabutan sa aton pagpangalangad kag paglingaw sa inyo sa siningang hapon. Daw medyo masilusubo kung daw hindi na kita maka-insyende sa nagkakatabo sa atong sinipalibot. Daw makasiling ka nga daw mapiyag di kita sa atong gera against COVID-19. Pero sa nakambal na naton, kita gihapon na magadaog at diyan. Amo na siling bala nato nga hindi man kita mag-untat sa pagpangamugyo. Kag pagsunod. Ayan, huwag lamang nila. Pagsunod sa mga health protocols, tanawan ninyo ba mga anak ay nagkakatabo sa karon? Tama na din kabudlay sa atong sitwasyon. Dali sa Metro Bacolod, ano na, daw makamati sila gani nga, Bacolod na sana halin, sa Bacolod na sila naghalin, daw hindi ko mapapasudlon sa ibang nga lugar. Ano ba lang mahimo na itong dara? Pero anyway, Tito Will, Lunes, subong, sunana, hindi kami nag-ceremony sa ila. So, hindi mga bayan kita sa gihapon. Sa itong sa mga tauturan, Dariyas, sa Dakbanwas ng Bacolod, sa paghalo, sa pagsunod sa mga health protocols na napahimo sa ito. Kaya daw wala na kita sa pansini, kaya daw mismo sa sulod panimalay, daw mabudlayan man kita. Magwahulag. Mabudlay, sumud nga sa nagugwa pasulod man, kasi sinsaron mo bala. Mismo ang aton IATF National. Naghambal na gani kung pwede, di ba? Luwa-luwa mo na nagambal gani kung pwede. Isa narat sa sulod sang balay. Masukso kita sa isas, di sa ano na nabala. Amo na din na iya. Pero sa nambal man ni Tito Will, since kahapon Domingo, ang iban, especially nga itong mga senior citizens, ngara lang dyan iya nagapabilin sa sulod sa aton panimalay, wala makakadto sa simbahan. Wala makabisita sa ila siligi ng simbahan. Diba? Pwede sa nanungang sektor, tungod. Ang mga senior citizen natin kalabanan niya may ginabatid sa ila sinilawan. Diba? So, kamodera ating iban, anong ginahimo? Tungod man sa ila mga kabataan nga sa sulod sa balay, ang ginahimo nila, ganito si Wilma, ginapalantaw ang lola kag lolo sa sulod sang ginapalantaw ang lola kag lolo sa live streaming. Mga misa, mga wali, kung ano man ang ila sininga sekta, no? Kung ano man sila nga relihiyon. Kag sa nahambal man ni Tita Wilma, seeking malasang magsimba kahapon na adlaw, nakita man natin online. Kung nakamonitor man kamo kay Father Terry Orbus, katahong sa nga humili kahapon. Kita natin nila sa Facebook Live na tungod sa sitwasyon natin sa karon nga mahambal natin ginabudlayan nagkikita subong sa aton gina-experiensya, sa aton na away sa COVID-19. Kaga gusto man niya balang ipalabot sa aton, nga kung mahimo tungod sining COVID-19, hindi man kita magpanik. Hindi man kita magpaka-stress sa sobra-sobra nga kahadlok sa siniya nga virus. Kahit siko lang taon natin, tama nagikadako mo, di ba? Sang damo sa mga napektuhan. Damo na nga kabuhi ang nadula tungod sa virus nga ini. Kag ang mga nabilin, mga apektado na sa ginatawag natin nga virus of fear. Ang kahadlo, nagalap ka na sa tagtatag sa aton. Ang bali ito ganila, dumduman ni Tita Will, sila, don't rock the boat. Kamu nang hambal ni Father August kahapon, kaya be still. Ito natin sa Ginoo ang pagpangamuyo. Ito natin sa iya ang pagbulag sinitanan. Ang paghatag solusyon sinitanan. Basta kita ara gihapon nagaupod sa iya. Kag atubangon naton ang fear, ang kahadlok. Atubangon naton ina, atubangon man naton ang kasanag face the light. Kay hambal ni Father August kahapon, tungod kon ara kita sa kasanag nagaatubang. Kung nag-atubang kita sa kasanag, sa silak ng kasanag, ara sa likod naton ang aton landong. Why?
Kaya kung gisa aton landong, di ba? Ang aton landong, amon mismo ang aton ginakahadlokan. Na, ganun sa panahon sa karon naghambal ito kahapon, dapat nga magtipos anay kita, kay bahala ng siluod sa kanan, tungod tapuso niya ini. And then, perfect timing. Tuwag din na hambal niya, hindi na kita mamasol sa konsumo man, sa diin man, hindi na magtinudluanay, kaya hindi na maghagay pa reklamo. Ang himuo na gid lang naton, amo ang paghimo sa mga kadakadapat naton imo. Tuod lang damo sa mga makita natin sa social media nga kung maano din i-post may mga reactions, may mga negative, may ara man nga mga maayo. Si kabalo man kita damo din man mga maayo mo. Damo ang mga maayo kag mga maalam. Sa madamo sa mga masiling naton iya maayo magtudlo. Kung sino ang dapat amon ni amon na. Usasan man aton ani mga nga agatugal ang inasang duga nakalingin sang ulo sang atong dagkakakumuluyong. Ato nagilang subong kinanglang magapadayon kita iya. Padayon kita sa pagsunod sang atong mga ginahimo. Ara gani bala Tita Wilma ang na-mention to bala early year kay ina. Nga mag-face mask kuno. Hindi lang kuno pag mag-face mask lang kuno. Panugyan niya sa Department of Interior and Local Government kundi ILG. Tuk-tuk paya maskara. Maskara kontra coronavirus disease or COVID-19. Bisan ara lang sa sulod niya sang aton puluyan. Amo ina ang himuon kung hindi. Kung hindi kita makasunod sa physical distancing. Ina ang ginhambal man ni Interior Secretary Eduardo Anyo na katiminsaron tagid na, di ba? Kaminsaron tagid ina, taglantawon tagid subong ang transmission do halos ara na pandulo pamilya na kag wala na ya pili magaranong ka man, sigado ka man, bilugid nga pamilya. Ganun pinaka-importante dira kung hindi gid man malikawan, gamit na lang kita face mask. Advisable gid ya na ang paggamit natin sa face mask, makatag sa atin sa safety, kag ara pag ginang gindugang, wala nila nga face shield, hambal niya anyo. Dapat isukso kita face shield. Dahil na lang kayo face shield, protection sa aton nawong, sa nawong nagiging mga face shield, sa bilog na nagiging naguya, bilog nagiging naton nga nawong, dumdumon ta lang permi ang MEN, ang men nga tinaga, MEN, amot silingon ang face shield, maghahatag proteksyon sa aton mouth, ba naton, sa aton eyes, sa aton mata, kag sa aton nose, ang aton ilong. So, ano ang magtawi nga men, man, proteksyonan ko na sa face shield, kag bilong naton nga nawong, ara din ang ba naton, ang aton mata, kag ang aton ilong. Mouth, eyes, and nose. So, hinuon ka na. Protection man para sa aton. Kaya kung lang tawin na tuod, magsunod ko sa balay, hindi ta mapaksan kung sino magwa ito. Tuod, kaingod naton sila, mga malapit sila sa aton, pero wala kita kabalo. Kaya tungod sining local transmission nga ini. Kaya niya sila hambalala naton, wala kinanglan magbinuligay, saan upan maghulag, ano gid ang ginahulat sang mga salawayo naton nga mga kauturan man. Ara nahimo naman sa tanan ng atong sa mga opisyal sa gobyerno. Nagsugod naman ang atong sa curfew sa gabi, nagsugod na. Alas 8, alas 8 sa gabi, tugtog alas 4 sa kagahon. Amakon mo mo iya ang kadamo-damo ng nakita sa atong mga kapulisan, sa atong mga PSO. Diba tawa? Kadamo sa ila, interon mo na. Amat-amat naman lang to, kasi kagabi pa lang nagsugod. Sige-sige na tugtog naman sa pizza 22, diba? Kaya nagsugod, yes, August 22. Kinahanglan lang yan. Kag
makita naton kag mabatian din naton subong niya ang nagasatabo sa aton palibot. Magluwa sa aton giyera nga ini hindi na nilahog-lahog ang aton papagsinalayo sa aton balay. Paano naton ini masulbar kung hindi kita maghatag man aksyon. Isa lang na pangabay sang tanan, magbinuligay lang kag mag-ugyo nanay sa operasyon. Kagdugang pag nangitawari, isa ni ka-doktora, nabasahan ko man lang pero i-share ko ni sa inyo. Si Doktora Ana York Bundo. Nagapangabay ni si Doktora Ana York Bundo. Isa ini siya ka-pulmonary and critical care specialist. Nagapangabay siya nga iban ang rapid testing kag hambal niya. Ginhambalin sa iya video. Kag dito iya ginapahibalo ang iya sulat para kay Presidente Rodrigo Duterte. Kaya nga, nasalingi contact sa PMS. Hindi yaman ko na makita ang email sa PMS. Kag wala man sa nagasabat sa landline. Pero gina-try gihapon niya nga mapadala ini sa Office of the President para mabasan sa atong Presidente. Kaya nga sinisulat, gamay lang na kwaon ko. Nga naghambal sa nga, Dear President Duterte, requesting for a ban of rapid testing. Kaya nga, I am respectfully requesting a ban for antibody serology testing or popularly called rapid testing effective immediately. Rapid testing is internationally agreed by medical professionals to be unreliable with numerous false positives and false negatives. Isa lang na lang punto sa ako na intindihan mo na ang hambal ni Doktora Bundo sa malipot lang din nga pulong. Hindi masaligan, kaya kadamo sunod sa essence false results, damo man false negative, false positive, kaya daw ginahimo na lang iya nga negosyo. No? Amo na lang iya point. Pero hulat punta, kung maglabot, din man ina sa natungdan nga ayan sa gobyerno, especially sa atong Presidente, kung anong ila sinimangin reaksyon. Kaya hambal niya, dira niya, ginapahibalo ang iya, pagin-pagin, abdo sa igen hambal, ginpagi sa open letter kay hindi niya sa nasiling na nitawi, hindi niya makita ang email ng PMS pag wala sang nagasabat sa iya sa landline. Pero gina-try niya na mapadala. Siling niya ang IATF, ang Department of Health, siling niya makita niya man ang pagpaninguha. Pero siling niya, ang gina-impose nila, though wala sang makita, man sunod sa iya nga maayog, kaya para sa iya, hindi siya napabos ang rapid testing sa karon. Amo na siya, gusto yung point na gusto niya ipaban ang rapid test. Kaya wala itong mga reaction sa ngaton din nga mga natungdan iya nga mga ahensya kung ano reaction ng sambal ni Doktora Ana York Bundok na ina. Kaya magluwa sila Tita Wilma, may pila sa ang parte nila sa system error kaya ang DOH na itong subong nag-experience yung system error sa ila database. May pila ka oras so sa ilang nga malate ang pagpagawa sa COVID-19 case bulletin ang Department of Health sa karon nga adlaw August 10. So sa advice ng Department of Health, instead nga 4 p.m. mangin alas 8 sang gabi pa mapagwa ang case bulletin. So, imbis nga may araw na ta-update, karon mga alas 4, alas 5, ulat kita sa gabi. Kaya siling nila may systems error. Kung mo, ang hamal sa DOH nga, wala din nila ginapaabot. Ining system error nga nagdulot naman sa non-inclusion sa mga bago nga mga kaso sa COVID. Gani, bantayan man nato nina. Bisan natagan sabat na ang problema, sa gihapon nagadulot ini isang dugang pagid nga problema, oras para ma-process ang mga na-extract nga data. Kaya nagpatigayo naman sa investigasyon ng ahensya kung ano ang ginhalinan sa siniya nga problema. Okay, Tito Wilma. Kagamay lang nga update sa dalagan sa atong sinipanahon, ang atong tropical storm, yung ginamonitor man sa atong Weather Bureau sa Pag-asa, nga si Ferdy, ang tropical depression nga si Ferdy, matasibilidad nga magabasto ka maging isa ka tropical storm, kag magadulot naman sa mga pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sa Luzon. Alas 11 nila nga bulitan kay Ina, sa pagwa na si Ferdy.
sa bahin sa aminhan na katundan nga boundaries ng Philippine Area of Responsibility. Kaya tuwod man kay Fergie, ang Southwest Monsoon kung mag-open habagat, magabasog. Kamagadulot man sa mga pag-ulan-ulan sa bahin sa Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, kag Bataan. Kag kainalas 10, ara siya sa 265 kilometers west-northwest ng Lawag City. Sa may Ilocos Norte, ang iya siniporto sa hangin is 55 kilometers per hour. Pag may pagmadlos nga nagalambot sa 70 kilometers per hour nga nagahulag sa direksyon paaminhan nga may 15 kilometro por hora nga kada sikon. Okay? Tinlalang na sa mga updates naton ang Action Radio Philippine Standard Time ala 1:48 na. Relax anay kita. Ang aton man matahong nga lalantunon sa sininga hapon. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalak na.
bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR Okay, relax lang ka mo. And like mo si Tita Wilma magabasa sa atong sulat sa siniya nga hapon. Atong sa nila to sender karon nga hapon. Sa gihapon kita no? Dari sa aton messenger. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang atong sa nila to sender, syempre, ari sa iPhone messenger, no? Madamo kayo simas mahapos para sa inyo at pag-share sa mga istorya ninyo sa inyo kabuhi, problema, mga istorya sa inyo kabuhi ngayon, hindi ninyo malipatan, nakatag sa inyo leksyon o kung inspiration man, nga pwede man makuha ang leksyon. Sa iba na ito nga mga kauturan nga nagapamati o magamit nila, di lang pala hindi nila sa adlaw-adlaw na tanan. Okay, ang aton pagpadala subong nga hapon, lalaki. Lalaki ini siya, kaya nagapatawag siya kay Brick. Si Brick, the problema na sa iya utod. Kung naman ang iyang problema, pamatian ka. Ha? Ang iyang sila taga-siling, Dear Tita Wilma, good day lang sa imo. Kumusta lang sa mga nagapamati sa ilatag sa karadyo, kag sa nagaupod man sa imo sa Facebook Live. Tita Wilma, gusto ko lang i-share ang natabo sa utod ko. Abi mo, gina-admire ko gini siya tungkol sa iya sobra na kaalam. Permi ara na siya sa hindi ko siya mag-get. Basta sa akong pag-insyende with honors, siya tabi from elementary until senior high school. Kag siya, permi, ang gina-compete sa mga contest sa among school. Anay tawe, tagualang ko sa ngalan. Rick. Ang akong sister, tita, excellent gini ang iya performance. Pero, gulpi lang siya nadulaan sa gana sa iya eyes. Tungod sa isa ka contest na iya gin-entrahan. National contest ato, tita. Kag second place lang siya. Hindi niya mabaton ang iya pagkapiyerte. Since then, wala na siya nagatimog-timog. Hindi na siya gusto magwa sa amang guy. Maayo-ayo na subong tungod istorya-istorya na siya. Pero niya ginahambal na, hindi ko din mahambal na GAGA siya ko, no? Basta mo na si GAGA siya, ha? Wala pa man namon siya na paduktor, tita. Kay basi, mas pagid siya na mag-isis, kag matahas siya. Galing naluoy lang din ako sa iya. Close kami sini nga duha.
Pero subong, wala na siya nag-istorya sa akon. Talagang lang. Naluoy ako tungod sa iya kaalam, hindi niya mabaton ang iya kapaslawang. Nami pamantani Tita Wilma ang iya handom sa kabuhi. Kay gusto niya nga maging isa ka doktora. Kabay nga mabuligan man nino kani sa akon utot nga babae. Wapa pa ni siya, tita. Pero ano bala ang himuon ko pag kay mama sa kay papa para na magbalik ang energy kag ang ka-active sa sister ko. Break. Okay. Si break. Ang habal din ni break sa iya sining PS, no PS, I love you to it. Ang habal niya din sa dalom na inang hindi lang paglawagon kung diin. Pero ara sila sa iting man nato nga Islam. Anyway, ara sa Panay, kung diin man. Ara man sila nga pumati. Anyway, salamat lang sa imo Bricks. Patawag sa ngalan nga Bricks. Abin mo, una-una sa tanan, sa sina na mga sitwasyon, sa isa kami ang gusto ng atong pamilya. Wala sa nibisan sin o nga makabulig sa ila. Kundi kita nga, pamilya mismo. Alalayan nato. Kung paano siya makarecover sa sila nga sitwasyon, nakadepende man na sa iya. At kung paano ara kita nga pamilya. Nga, panahon handa sa pagsuporta kag pag-alalay sa susubong siguro pabayin niyo lang siya angay. No? Maligad lang na siya. And I think why naman ginhambal kung saan ulit natabo. Siguro mga last year or wala naman nga year pa natabo. No? Wala pa siya makamove on. So naapektuhan siya. Sugyan na lang amin natin sa panahon ang pagligad sa tanan. Ari lang kita sa adlaw-adlaw nga tanan nga nagaligad sa pag-alalay sa iya. Hindi kita magtataka. Tuwod ka mo mismo nakita ni Tita Wilma nga nanugon ka mo sa iya, nakita naton kung daw ano ninyo siya kapalangga. So, pabayin nyo lang siya anay. Hasta nga mabatsagan niya nga daw okay na. Kaya na lang na mahulag siya kaugalingon. Pero ang pagpa-realize bala sa iya sa sitwasyon, kinahanglan, ha? Kabudlay gid sa iya sitwasyon subong. Kung sa aton, siguro si okay lang. Ha? Pero sa iya, makabig niya siguro nga big deal, ang natabo ngayon na sa iya, na hindi niya sa gilayon mabaton ang iya nga kapyagdihan. Amo na ang attitude sa tao, wala nga kung naanad ka nga kadalagaan lang imo permi, tapos mga maayo lang tanan, why ka ka-experience sa inang happy ka lang lang sa result sa imo ginaobra ka sa imo pinangabudlayan, expectation mo is too much. Pagkatapos kung hindi mo gani ma-meet ang imo expectation, feeling mo wala ka na chance, daw mo na ganyan masiling daw kaysa may ara nga maalam, no? Maalam nga tao nga hindi nila mabanton ang kapaslawan. Ila binagid kon perfectionist siya, no? Kung perfectionist ang isa ka tao para sa ila kinahanglan obra nila permiya okay gina 110% ginaya kag madayaw gid ang tanan sila. Kag once nga mapaslawan na sila kalain mo na sa ila batyagon kag badugay na sila makalampuwas sa among sitwasyon. Pero sa ulihi, basta makita man lang nila nga ang nag-aalalay sa ila, pagibot, mga maayo man gina kapagan sila bala inspirasyon, no? Gina-inspired sila. Sila na mismo na mabulig sa ila kaugalingon. Pero mas maayo nga ara ka mo permi para magpulig sa iya. Kinahanglan tagaan niyo siya permi words of encouragement.
Kag i-continue nyo lang ang pag-appreciate sa iya mga good quality, ang iya nga sa alam. Kag i-realize nyo din sa iya nga wala siya nag-isahanon sa mga amusin ng sitwasyon. Kaya nga naton, madamo, hindi lang niya ikaw, di ba? Amo na nga kinanglan kita, especially kung may mga ginikanan, dira nga nag-upod sa itong daron nga hapon. Ano ang kabataan naton? Hindi naton sila pag-involve bala nga success ng firme ang ilang ma-experience sa tanan nga bagay nga ginahimo nila sa ilang kaugalingon. Kinahanglan ni ara gidya at two sides, nga maging resulta sa ilang ginahimo. Kung masiling wala nato may positive, may negative din. Kung may maayo, may hindi maayo. Kung may kadalagan, may kapaslawan. May kalipay, may kasangkit. Amo na, parang nga, sila mismo sa ilang kaugalingon, man-develop Manila, ang balatsagon, bala nga sabihin, makabaton sila sa failures so mag-abot din man sa ilang kabuti. Diba? Amo na siya di importante, ba? Kung, amo na ang balita, nga hindi din ka mo mag-untas bilang pamilya sa paghatag sa isang words of encouragement, padayon kita nga mag-appreciate sa iya mga maayo na mga quality, kag-encourage pag naton siya nga hindi pa na iya matapos din ang tanan, ang iya mga handong magapadayon sana, amo din na iya nga sa pagsaka mo sa isa ka halintang, abi mo magasigi ka na lang saka at sa putok-putokan, hindi. Kason kung kaysa way kagali kabalo, nga pagtapak mo gali, mabali na siya, manaog ka, ano na siya, abi po saka mo pag-inip, paslawan ka pag-inip, sige, go and go. Pag-inip, kinanglandit na rin ka, para nga, ma-reach mo ang goal na gusto mo din na maangkin. Ang lain lang didira, na? Kung na-encourage na siya, pero kung too much ang iya sinanabatyagan, kaya mahulog na bala into depression, ina problema yung nga dako sa bugos na pamilya. Pero kung okay, pamalang ka mga pamilya ang magbulig sa iya. Pero kung nilagyan niya ang doktor, kinahanglan, no? Na makabulig sa iya, na maka-explikar sa iya sa sitwasyon, kag mabuligan siya na makabangon liwat, na hindi pa na katapusan sa iya kalibutan, kundi panugod pala sa kapagsilaw na nagabot sa iya sa buti. Kag wala sa makaupang sa iya mga handong basta sa kaayuan lang para sa iya kaugalingon, kag para sa inyo mga sa inyo pamilya, para sa inyo tanan. Wala sa makabulig sa nasiling na ni Tita Wilma sa sitwasyon sa miyembro sa inyo pamilya, kundi kamo man mismo. Mga utod niyo pa nga iban, kung may ara pag-iban, si mama kag si papa mo, kag siyempre, ang aton mahal nga Diyos. Hindi dito ko sila magalipas na umakula. Bisa na kung pinapag sa kabuhi na ito, ara nila siya always. Nagakulat lang na sa aton with open arms sa pagtawag, sa pagpangayo na itong sangbulig sa iya. Break? Go na. Aring ang bahayan niya ito man ginadulot para sa imo at para sa sister mo. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
radyo. Pagkulong yung tagnegro sa nun inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Yes, pabatian na to na si Shurin Reese, Follow Your Dreams. Ay pabati na balata sa iya, i-search balang lyrics pang Follow Your Dreams. At ito, break, tagi-hashtag bala sa kay sister mo. Ipa-intend din mo gid sa iya. At kinahanglan nga ipa-realize mo gid sa iya nga it's not yet the end of the world. Na pumiro pa lang na ipapaslawan niya sa iya kabuti. Madamo pa na in all aspects of our life. Damo pa na ang mga pagkilaw niya sa mga may encounter. Ha? Okay, so to break, salamat gid sa iba na ito dirang mga kauturan nga nag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Pwede niyo man ma-share inyong mga inagihan sa kabuhi istorya sa inyong kabuhi. Nakatag sa inyong leksyon o kung nakatagon sa inyong inspiration. Itong problema man nga luyag ninyo pangayuan sa personal advice ni Tita Wilma. Pwede ninyo mapadala din sa aton via messenger na ito, private message nyo lang. Search nyo lang sa Facebook, ang Facebook account ni Tita Wilma Antofina Sugaton. May send message, direct click nyo lang. Tapos type nyo kay send sa akon. Ako naman isa makabasa. Kung hindi nyo man mahinago ang inyong silingalan. Ha? Okay, let's go. Just to say, it's Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon lang sa ito man mga late tuners. Ara-dira nag-upod sa ito sa FB Live. Sine Maria Luz Grijaldo Makunat. Thank you, Git. Kay Inday Salvi, Git Silugo, salamat. Miss Margie, Haniva, and family, salamat man sa inyo. Kaga, nining malu, mayong hapon, Git sa imo, kamusta lang, ha? Kay Tudo Larry Nandera. Francisco Munoz, mayong hapon. Kaga, yes, kay Miss Ems, okay lang. Yes, thank you, good Miss Ems. Sa inyo, dira. Pero relax lang, anay, na? Ang aton mga kauturan dira, ang hindi man pagkalipatan anay nga aton sa panyawan din naman, no? Especially sa mga kauturan naton nga nagabatyan sa kawis ng sakit, sa likod ko, sa akong hawak ang balikawang. Kung may arthritis, pagid kagrayuma, aragoy git. Ang aton panyawan nila naman oil, na produkto sa pharma, ba? Kaya syempre ginadistribute na sa said marketing. Makahatag na ka makabuligid sa inyo mabatsyagan nga pagpalanakit, pagpalangalay, pagpalamanol sa inyo kalawasan. Gani sa mga arthritis ni grayuma, plus pa sa barikos, panyawan din naman oil. Kaya nga sa panyawan din naman oil, ang panyawan na tinaga, manunggal ina para sa ito. Magkakatagid alibyo
sa inyo babatyagan sa bilog na lawat. After tablet work love, gamit ang panyawan liniment oil, sa sulay kagkatawhay, babatyagan. Pwede na mabakalis sa mga butika, dira sa inyo tag sa kalugar, kay dili man samon sa siyudad sa Bacolod, dili available na sa mga butika sa Tubang San Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, kag sa Kilid man. Dili man sa ilalong sa Action Radio, ara sa may check marketing kay Miss Eva Sangko. Mabakal mo ang panyawan liniment oil, upod man ang Celebrity Kojic Show, kag Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa Longer life, I recommend Okay, dali lang gid bala ka manamyaw anay si Tita Wilma, na? Mayong hapon lang dara. Kay Rufi Libran, hi ta. Good PM. Listening from Talok, Bago City. Nadula ko. Oh. Okay lang na? Rufi Libran, hi ta, good PM. Patay man. Kasadyang opisyo, Longer live. Okay, ara ko nagkasulo, dali lang git. Sige. Rufi Libran, good PM listening from Talok, Bago with Samuel. Mang Heidi and family, thanks tita. Tita ko ba? Guwapa ka to. Ikaw na guwapa. And Garpilayo nga nagapod man kay Tita Wilma karon nga hapon. Thank you. Kag syempre ara man Tita Wilma nagapod sa ito sa sininga hapon si Cathy Veer. Good PM. God bless to it. Miss Heaven, good afternoon. Salamat man. Miss Jean Officer, good afternoon. Tita We, monitoring always. God bless. Alex Fuentes, maayong hapon sa imo action, Tita Wilma. Kag happy Monday sa imo. Be safe. Likewise, dear. Joe and Kabaya. Mayong hapon, Tita We. Shout out lang sa Shenda Antulanga Isabela sa family Kabaya kag Gayorbor. Good afternoon lang dira. Dennis Richard Tibor Roma, good afternoon, good day, Tito Welms. Monitor lang kami di sa San Enrique. Maayo lang ang pagpamati sa Barangay Purisima, Manapla. Kay Ray John Tan Villalon. Salamat, gid. Gabalusay lang ka mga duwa. Andressa Ausan, good noon. We miss you. Keep safe. God bless. Nanay Ani, good afternoon. Ramil Arnaiz, watching in Kingdom of Saudi Arabia.
God is always with us. Yes, I claim. Alma Gonzalez Possession, monitor lang kami Tita Wilma. God bless you always. Mayong hapon lang dira. For God's time is always the right time. Yes, insakto gida. Ma'am Elizabeth Malacag Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe. Everyone stay at home and save lives. God bless and protect all of us from pandemic. Amen, gidya ma'am. Sakto ka gidya ma'am. Na? Christian Roa, mayong hapon. At yun, Wilma. Leslie Gutierrez. Hindi, mayong hapon. Good afternoon, ma'am. Kay Liza Monte Castro. Hi, Tito We. Have a nice day watching live. Kaya nagapamatigid permi sa inyo programa. Hi lang da sa family ko sa Himamaylan. Ay, salamat, kid. Yolanda Delicano. Hi, Action We. Good afternoon. Keep safe always. Lantaw lang kami sa imo sa Facebook. God bless. Okay. Balikan talang kamo karon dugay-dugay. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Pero si Tita Wilma Padayon man yung magalingaw sa inyo sa sininga hapon. Yes, Tita Wilma, kay Yolanda Delicano sa nambag sa CRB or kay CRB Grace Labrador. Hello ng Wilma, nice to see you. Stay safe. Kay Teddy to Credit Senior. Mayong hapon din dahil Wilma, ari naman kami nagpapamati din sa Barangay Sagat sa Bagong City. Greet ko lang kay Double J King Street, White. Kag sa Kasipil family, kag sa Bayaw po sa Barangay Maaw. Leonard Gilan, salamat rin. God bless sa Action Radio, Bacolod. Okay. Ang ato naman i-share sa inyo karon nga hapon, sa dasin sa atong oras, ay, to gani, isang Sabado, to yung Sabado naton, sang eggplant. Then, sa Sabado is onion. Subong naman, corn, bawda mo, subong na baligya, mais. Pero kabalubala ka mo, nga ang mais o kung corn, namin sa blood pressure nyo, na kabalugi kita nga ang mais, kilala gina siya. Tungod nga, magluwas na makabig na ito na staple food, parehas ang bugas, di ba? Ang mais, numero 1, gito nga pagkaon man sa mga Pinoy. Kadamo sa mga kapuslanan nga makuha na ito sa mais, tungod hindi lang gidya tawag nagakaon sini kundi pati man ang aton mga hinuktanan nga kasapangtan. Ang mga seeds nga ginabakal may sangkap ina siya sa mais. Amo man ang mga feeds nga ginatuwa sa mga manok, especially inang mga ni gani, mga ginabulang bala nga mga manok, di ba? May mais na mix ang ilang mga pagkaon na hinanga bagay syempre may kinalain ang bugas kag mais tungod nga ang mais hindi lang para sa pagkaon sa tao patapariyo naton. Kung ang hambala na tungod sa herbal naman, herbal medicine, let's say, di ba? Mas level up gamay ang mais sa bugas o kung humay. Kag hindi lang dara, kundi pati man sa madamo iya nga mga herbal plants. Parehong sa mga mga kasarangan ng mais bilang herbal medicine ay sa mga diabetic nato ng mga kauturan. Makabulig ang mais na makontrol ang inyong blood sugar. Yan, ga-advise na gani mga experts at mga doktor na kaunon yung mais ng sakanon. Di ba? Nakabati ka muna mga diabetic nato ng mga kauturan. Hindi ka mo magkaon sa white. The more nga white ang rice, the more nga
mataas ang iya sugar content. Kapin pa kung tumot-tumot na. Kaya nga, ang maisa may ikasarang. Nga, awayon ng hypertension o ng high blood pressure. Kag, masiling pagid naton, magluwa sa pag-control sa imo blood sugar, pag-control sa imo blood pressure, ay sa cholesterol pagyan. Ginapanubo niyang imo cholesterol sa lawas. Na, ang harina or flour, halin sa mais, sangkap mo sa damo nga produkto na pampagwapa, di ba? Kag ang mismo harina sa mais, nagapanami sa kutis, kung imo ipahid-pahid sa imo guyabang kasi tawe. But anyway, tuod din man na, di ba? O, kag-abi ninyo, pwede na ito iya nga gamiton nga pampatay sa mga mikrobyo ang mais na magdapo sa atong suniskin. Ano mo tawi hampakon? Hindi hindi na hampakon. Hindi na iya. Ang iya lang bukbukon mo. Pwede na lang. Okay, sa mga nag-experience sa anemia, nami pagidang mais. Kaya nga may vitamin B1, vitamin B3, B5, B6, B9, vitamin C, or ascorbic acid. Damo pagid siya o sa ginaangkon nga mga vitamins and minerals na makabulig man sa inyo, sa iya, sa ila, sa aton mga ginabatyan. Nagdugang sa din. Ang dahon nila, buhok sa mais. Kung ginaraiban, ginalaga nilang buhok sa mais, ay namin na siya gali sa mga kauturan na ito nga hindi makapangisi. Kung may bato ka man sa kidney, lagaon mo ang buhok sa mais, inon mo, ay makabulig man. Nami man siya inon para sa mga babae nga ginabudlayan, dysmenorrhea, na kung mag-abot ang inyong monthly period, man, the best man gali. Kita mo lang na sa mga opisyon mo bala tawe, hindi nga akong bala pang pagbusiksi sa mga gamay-gamay nga mga balasahong dira. Makitaan ko man. O, kita mo, mga bulak naton, mga utanon naton, mga prutas naton. O, tanan na lang ang kalanos. Kung lang taon naton, aralan sa palibot naton ang aton mga bulong para sa aton nga mga ginabatya. But anyway, akong gidya gusto para sa inyo, magpananong-tanong kita, plant ba, mga tani, na sa mga may duta, na malagamay, tanong na lang kita, mamanungdong ko sang orchid, sa subong sa uto ko, ara pang orchid. Kung daw malaya na ng bulak sa orchid niyo, kuhaan nyo na lang po, kay bulong na siya, himuon niyo siya, di ba, nakong ito na bulong, naging share man ang Tita Will sa inyo. Yes, Tita Wilma. So, nga ito na-share sa inyo sa siningang hapon, pero ay, sa mga kauturan, gali na ito nanay dira, nga nagakinahanglan ko at gusto ninyo man loan, let's say mga salary loan, real estate loan, may mga titulo niyo sa duta, gusto niya yes, pwede niyo na malunan sa Golden Sand Finance Corporation. Ano man yung classes ng loan, pamangkot ka mo sa Golden Sand Finance Corporation. Pwede ka mo magkitawag sa cellphone number 0925-708-8424. Inigyan niyo sa Ilaman Landline sa 4348788 sa 7076730. Kung ano ang inyong loan na himuon, kung mag-agree, yes, tagaan ka muna nila list of requirements, comply ninyo kompleto ang pag-process madasig, sigurado ang approval, nubo pang interest. Maayong ilang sinasabi.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. To Kabangkalan City 4710149. Oho, tamyaon tadana ya si abo ara da sa si Alvin Di Marumba. It feels good earning from the home o ano na yang imo. Basta nice, salamat lang, no? Salamat sa pag-upod kay Tawe online. Alvin Di Marumba, Elia Norman, salamat man. Kag Leonila Torosan, good afternoon, Tita We. Hi, Tita We, good afternoon. Greet lang ko kay Paul Dosado, belated happy birthday kahapon, July 9. Thanks, Gid. Kay Norma Okiana, good PM to We. Kag kay Edgar. Jocelyn Kalamaan, mayong hapon, Tita Wilma. Gasulod sound mo we. Alin hambali Margie. We gasulod mo sound. Okay. Christine Galos, click ko. Contact Miss Eleanor man. Ito, gasulod ko na akong sound. Okay. Thank you, good. Christine Galos, kadamo sa ilaw. Gaano ka muda? Good afternoon, Mang Wilma. Pag-greet family de los Reyes ng San Roque Handumanan. Kag only ginaiya, iya ngalan, only or orly. Kilantang progreso, no? Binalbagan, so kagada watching live kami, ma'am. O kaya, Red Simon, kamusta na ikaw? Good afternoon lang. Vicky Zamora Fuentes, good afternoon, Tita Wilma. Keep safe, God bless always. Watching FB Live in Singapore. Salamat, Gid. Kag, kay Ma'am Leonila Tarosa, good afternoon, Tita Wilma. Kag, Imelda Hongo. Imelda Hongo, good afternoon. Sila niya, hello. Chabelita M. Alexem Adam is watching. Nag-upload man siya sa iPhone. Kay Christine Galos, mayong hapon man. Kay Rosalie de los Reyes. Vicky Zamora Fuentes. Okay, salamat gid sa imo. Kadamo sa ila. Kay Zan, di na to siya. Zan Ligardi Ortiz, salamat man. Mami Diana Consolacion, mayong hapon, dira sa inyo ni Daddy Boy, kay Mami Pilar, kay Nanay Dayan, dira iya sa may Isabella, kay Ophelia Garcia, pagit, salamat. Chay Choy, kay Chabilita Im Alexim Adam, kadamo sa ila. O mayong hapon, kag Teresita Quinto, kag Imelda Hungko. Richard Lorenzo, salamat man. Salamat gid kag salamat amayong hapon lang na Jo Claro kag kay Mutoy Bibi, Lizadoro, Zinaida Tumayan. Yes, thank you gid ha, mayong hapon lang dira sa inyo kay Christine Galos kag kay Gerardo Capasio. Kay Valencia Kenneth, kamusta? Kay Ronaldin Amamento. Materesa Solmayor kag kay Inday Blaza, Irish Antila Lerazan. Good afternoon. Helen Alcalde, salamat man. Wow. Kay Tombi Moyayo, sakto to it. Tombi Moyayo, salamat gid. Chombi Moyayo, Maderesol Mayor, di niya de Chosa, dumduman ko. Thank you, kids. Salamat kayo sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma. Ang ibanda, relax kayo, hindi taman ka mo maubos-ubos. Gitingwaan ni Tita Wilma nga mag-wit ko kamutanan, ha? Relax lang, anay, dara. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihap
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Si Tito Wilmo sa pagpangalagad sa This Is My Life. Dugay-dugay siyempre. Ang ato naman horoscope, ang ato nigadulong sa inyo. Ngayong hapon, pag-tiyatawe, ha? Ngayong hapon na sa mga lecturers natin, ara nagapod sa aton si Inday Jimmy Sugon. Hello, Tito Wilmo, ngayong hapon. Advance happy birthday kay baby Hermelisa Joy, pagsugiron. Para buwas. Wow, thank you, kid. Okay, no problem. Kay Nana Rebecca Navarro, mamayong hapon lang dira sa inyo sa may Mandalagan. Salamat, Mike. Kag salamat pagid kay Nanay Pansing. Nanay Pansing, dira sa Eroreco, kamusta na ikaw? Pero, nato man ni Dr. Pinoy Falling Capsule gali. Tayan na ni Titawe. Nagapahinom duman Dr. Pinoy Falling Capsule sa itong dira mga kauturan. Ngayon, sir, kasi doon din nato ang mga protocols, hindi napahimo para sa aton para kita maging safe. Maluwi kita sa aton kaugalingon, sa aton pamilya. Kinanglan safe na safe kita sa adlaw-adlaw. Tungod, kuwarti nag-give kasupog sa coronavirus, ang virus nga ini. Kinanglan ng ginaton niya, papagsikon, papakuron ang aton lawa. Ang okay, stand by. Ang aton nga, horoscope. Sa atin naman horoscope, sa karon nga adlaw Lunes, siyempre, Agosto 10, tuig 2020, 10 na 10 dito ha? Happy birthday ano sa mga sa ulo sa ila birthday today. Happy birthday dira kay Marlene D. Happy 62nd birthday to you. Sa ibang paginato dira nga mga celebrator, kag mga naga sa ulog man sa wedding anniversary, happy wedding anniversary. Since nilang did, as always, and wish me to the wet sa inyo pagsilibra sa inyo kadlawan. Stay safe, dason syempre, kinahanglan healthy, adlaw-adlaw, kinahanglan happy lang kita, kag be satisfied sa mga blessing nga ginatag ni Lord sa atong adlaw-adlaw kag sa life nga ginatag niya sa ato. Okay. Leo, sa mga Leo, netao Hulyo 23, October 22, ang inyong horoscope nagasiling. Kunya mapagsik ikaw karon nga adlaw or kamo nga mga Leo karon nga adlaw tungod ina sa pagsigig. Malipayon ikaw subong nga adlaw, babaan ikaw, kag palakadlaw ikaw. Charming look, kag matagalan yet ikaw dami kag estudyahon karon nga adlaw Leo. Pero dapat preparar ka. Tungod posible, isa ka Virgo ang magaguba sa imo maayo nga mood. Kung hindi sa sini nga hapon, karon sagad. Pangamasuan si mga numero 4, 16, 22, 31, kag 40, lucky color yellow. Sa mga Virgo, Agosto 23, kutong September 23, ang imo pagpasig sugilanon sa mga professional makabulig ina sa imo trabaho, pero dapat maghalong ka. Imo man masuwati nga numero Virgo, 1, 11, 23, 32, 35. Sky blue is your lucky color. Sa mga libre naman, September 24, tugtong October 23, ang imo suod nga abya ni Libra, ang inyo relasyon nga duha, resulta sa pagsigugmaanay. May oportunidad na mag-aabot. Pero kinanglan na rin mahinalinin. Wow. 1, 14, 25, 28, 38, mga masuwat yung mga numero,
flaming red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, October 24, tugtog Nobyembre 22, ikaw, Scorpio, kung may problema ka, kung may problema ka, relax, magpahuway ka, nay. Usisaan ka ugalingon mo. Patawhayaan ka ugalingon mo para makapamensal ikaw sa maayong solusyon. Mga masuwati mo ng numero 5, Justice 8, 21, 33, 36. Lucky color, dark green. Sagittarius, mga nataon, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, may good news ikaw, Sagittarian, pero ngadlaw, kung posible, may sorpresa nga nagahulat man sa imo. May kasigayunan nga madugang-dugangan ang imo income. Mga masuwati mo naman yung mga numero 12, 20, 26, 28, 35. Draw the red is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tugtog Enero 19. Posible, may hitabo karon nga adlaw nga hindi mo gid o kung wala mo gid expect wala mo ginapaabot. Ang isa pa bilang reminder sa imo, likawan mo kung nga maglakat-lakat or magwa sa kagabiyon. Hindi na magwa sa kay curfew ng subong alas 8, ha? Capricorn, magpakabuot ka. Masuwati mo ng numero 12, 16, 24, 32. Lucky color, green. Una, palang inagabahin, sa ito may pagbasa sa inyo tayo sa Catholic time para mag-tag sa kahoroscope. Balik si Tito yung pagkatapos man sa ito, commercial break. Life Extension, Vitamin D. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit.
Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating Tita Wilma, ay nabili naton nga mga zodiac sign para sa horoscope sa karon nga adlaw Lunes. Di na kita Aquarius. Sa mga Aquarius, amoy ning mga nataong Enero 20 tugtog Pebrero 18. Sa mga Aquarius, may posibilidad nga makabaton ikaw balita karon nga adlaw halin sa imong cellphone or whatever nga moderno nga gadget sa karon. O kung hindi gani koreyo man tawe na may madugay ka nga ginahulat mo kag ina makapahalipay man sa imo man masuwati mo nga numero 2-15-23-38 kag 40. Sa fire red is your lucky color. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19 tugtog Marso 20, ikaw naman Pisces, hindi pagdayon na kung may ginaplano ikaw nga magbiyahe karon nga adlaw. Nga ko, yes nga magplano, ilabi na ko ng plano mo iya nga magbiyahe, matabok ikaw sa dagat, likawan mo man ang pagpagkapon. So, hindi ka man katabok sa dagat, subong mo ni sporting pandemic sa karon, ha? Okay, likawan mo man ang magkaon sa bacteria. Oh, not good for your health, ha? Nasuwati mo nga mga numero 4, 8, 18, 22, kag 35. Ivory white is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, tugtong Abril 19. Yan, Aries, hindi pagubang maayo nga adlaw. Tungod sa mga joke-joke dira, sunlog-sunlog dira ako sa mga istorya nga wala malapulos. Kag pinaka nami abi mo subong yang adlaw, mangin honest ka sa imo isig ka pareho. Ila binigid sa imo kaugalingon. May masuwati mo man nga mga numero 1, 4, 12, 38, kag 41. Aquamarine is your lucky color. Kag sa mga Taurus naman, Abril 20, tugto Mayo 20. Ikaw, Taurian, kung sa pagpati mo may mga bagay ikaw nga kinahanglan baguhon dira sa imong puluyan, ini ang gusto nga tion para umpisahan mo. Basta sa kaayuhan kag katawayan, go. Masuwerte mo nga mga numero 4, 11, 19, 39, kag 42. Green is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, Tugtubunyo 21, Gemini, kung mamati ka sa opinion sa imo ginikanan o kung sang mas may edad kang sa imo, yes man yan maayong resulta sa imo hinuon. Imo naman mga masuwanti nga mga numero si Ace, 18, 28, 29, 40.
indigo is your lucky color. Sa mga Cancer, Hunyo 22, Subtub, Hulyo 22. Cancer, hindi matakpan sang kabuganaan ang anuman nga kakulangan mo sa sulod sa inyo kuluyan. Amo na dapat mo tandaan. Anong mo nagmanggad nga ina kung kulang ang imo pagpalangga sa sulod sa inyo kuluyan, kag wala mo ina natagaan attention. Abi focus ang naida. Ay, suwanti mo naman yung mga numero Cancer. 9, 20, 26, 34, kag 37. White o converti white ang imo lucky color. Okay, batian mo. Nabatian yung inyo tag-sika zodiac sign para man sa inyo tag-sika horoscope para karoon nga adlaw, Lunes na Lunes. Ano ganito Agosto 10, tuig 2020. Oy, ang atong galian ng Samsung Plus Gold. Kabalo-kabala. Nga, pinaka-importante siyempre nga itong ikayong lawas. Kasi kabalo kita, amo niyang manggad nga mapabugal na ito sa bisan anuman nga bagay din sa kalibutan. Kaya kung yung silawas na ito, madikawan gid na ito na bisan ng mga klase iyas lang na sakit. Ginapangita mo, epektibo, nga food supplement. Siyempre, ang Zenton Plus Gold. Kaya nga ini, mas naging pabasko para nga mas pagid nga maging epektibo. Solusyon sa imo ginapangita. Zenton Plus Gold, ina-extracted halin sa Marguso, Balungay, Angos, kay Perulina. Mabakali na sa inyo man mga suki nga butika. Sa problema mo imo mahigko nga dugo, imo hypertension. Si Tita Wilma, mabalik pa nga, relax lang din. Pagkatapos ang silaman ka mga importante, nga mga pakibalo. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsag anong ang kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Action Radio. We, halini na kay Inday Giselle Franco dire sa Mao. Bunadaklanan day Erwin. Mayong hapon lang dakad kay Coco. Nasa inyo ka nang dira ang mga taga-Mao. Salamat gid. Kaya, natin pa pangapikati anay. Dubid na tayo. Coffee break na naton. Kinanglan mainit na tubig. Consensol plus coffee mix. Ang kape nga himuhalin sa soya ban. Action Radio Philippine Standard Time in Punto Las Tres. Ang ito na 3 o'clock. Sorry. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa sinigabahin of din ninyo ang City of Vilma sa pagpangamuyo of pang orasyo and tarata versus COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado,
agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, Amen, Lord. Kabay pamatian mo man nga mong pag-ampo nga nagapangayo sang kaluoy halin sa imo. Kami padayon man nga magapangamuyo kag magapangayo sang imo kaluoy para sa among tanan, angod sa among ginaaway sa karon ng COVID-19 pandemic. Amen. So, salamat din sa itong sa mga pananggang mga salamat kay Raylene Sidmar, dito sa Japan. Good afternoon. Thank you, Gid. Halong man kamo. Kay Larry Nico. Salamat, Gid. Gusto pa man ni Tita Wilma, pero wala na kita sang panahon. Gani kita magpaalam sa inyo sa pagpangalagad na itong sa This Is My Life. Sa karon iya nga adlaw. Salamat, Gid. Pasensya sa wala na itong malabutay. Pero standby na sa itong matahong na drama mensahe sa pagdiguma. Ang ito na Bible verse for today, halin sa John chapter 8 verse 12. It says, when Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me, I will never walk in darkness, but will have the light of life. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio!